top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga na ginman o mayong aga naman sa aton sini nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Oktubre 7, tuig 2022. Aksyon Hotline. Nahauna kita karon nga Biyernes sa ikanapulo nga bulan. Bahaw pertiman masubo-subo ang sitwasyon sa mga residente dira sa syudad sang Himamaylan nga apektado sang inkwentro, no? I-check naton unahon ko lang patrol in a short while kay ara dira sa gihapon on special assignment si Aksyon John Diaz. Si Aksyon John actually why na nagkapauli diri sa Bacolod, nagmonitor dira sang sitwasyon sa inyong lugar sa Himamaylan. So tutok kamo diri sa mga nagapamangkot, damo actually ang nagapamangkot numalin pagkagabi sa aton nga mga Himamaylan o mga Himamaylanon nga nagapamangkot kung anong updates lugar na to. Tisiling ko, buwas, kalma kamo. Kay dalo na mo ng update upod sa patrol nga to dito mismo sa lugar. Hotline. Gintutukan, humalin kay Aksyon Alvin Graba kahapon, ti sobra na 24 oraso, kay kahapon sang aga. Amoy na ginreport ang pag-umpisagid sang inkwentro dira sa area sang Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Hotline. Ti kaina sang alas 6 man sang aga, 24 oras na ang nagluntad dira nga inkwentro. Pero pag insindi ko do may linukpanay panganatabo, no? Pero i-clarify ta na karon kag ipag-confirm ta ina sa patrol with Aksyon John Diaz nga gihapon dira sa lugar. Hotline. Daw galantaw ka lang pelikula mo ang mga send sa aton diri nga mga litrato nga mga video sang coverage team sa Aksyon Radio dito sa lugar. Makita mo yan nga may ara sa mga tangki digira. No, mga do magkadtog niya sa gira nga portable. May mga galinupok nga 105 kag 155 nga bomba. No? I mean, may ginatarget silang lugar nga ginapaluparan nila sang sining 105 kag 155 siguro ina. No, nga sa isang ginagamit sang military naton agod nga palukpan tong ilang kasumpong nga possibly ara nagapanago gyapon day sa isa ka lugar nga dito ang target sang trupa militar. Hotline. Pero masubong nga bahin sining enkwentro bangod ang nagapadayon nga pagtiner kag ang mga residente nga napektuhan dira nga karon ang iban ara pa sa evacuation center. Hotline. Subo-subo naluwig ko. Kumusta to kahapon ang reported to nga bata man? Nga na-missing, nga ginapatihan sa amay nga na-trap dito sa lugar. Meaning naipit to sa iya. While nga nag-inkwentruhanay dito sa may area sang isa ka sityo sa Carabalan, Himamaylan. Hotline. Sa sining nga sitwasyon, way man nagpabaya ang alkalde dira sa Himamaylan. No? Sa kay Mayor Raymond Tungson. Ako believe ko kay Mayor Raymond nga ginaktuhan kaginbuligan niya ini. No? Ara gilayon nga nagpadala sa mga ahinsya sang o mga departamento dira sa talatapan sa lokal nga panguluan sang Himamaylan agod buligan
ang mga residente nga naapektuhan. May mga cancellation of classes, ang pag-suspend sa mga klase malapit dira sa lugar. Amo nang ginpagwa nga order sang pilag ka mga punong barangays. Ambot ang lokal nga panguluan sa Himamaylan kon diin nga mga areas ang ilag gindeclare nga way anay klase. Aber-aberi baluon ta nagkaroon sa komprehensibo kag updated nga report sa patrol direkta or right from where the action is. Ano pagid, no? Ma-update kita karon na sa aton sining nga magka-action nga naga-monitor man ang iban pagid naton nga mga balita ariho. Sulad sa Bacolod, may ara kuno plano nga pagpatigayon sang underground cabling system. Ti umpisahan kuno sini nga tuig. Anong buta malon sang underground cabling system? Tiway na ta makita balang nga mga kuryente o linya sang kuryente nga amo ni siyang ginatunaan nga kung mapabayan spaghetti wire, no? Spaghetti wires. Di may plano ang Bacolod kung umpisahan ini sining nga tuig ang underground cabling system. Aber lantawon ta ni abi. Samtang ang isaya sang balita no nga lokal ang panguluan sa Bacolod may plano kuno ngaliwat magpangutang sa DBP. Isyo sang joint venture agreement ining bilang solusyon sa problema sa isyu sang kuryente. Isa sang ginakonsiderar nga solusyon sang lokal nga gobyerno sa probinsya kag Bacolod mga kaaksyon. Tinantawon ta na no kay kabaluka basta gani joint venture agreement GVA hindi niya nga siling maayo gilayon ang resulta kundi dapat tun-an tanig kag panilagan maayo. Ang aksyon nato naga-monitor na karon nga aga via Facebook Live ag YouTube inapahagi sa online presentation sa Aksyon Radio Bacolod. Ano man nga oras sa inyo ginamtangan, good day and welcome to the show. Mag-aksyon ta naman nga naga-monitor via on air sa bilog nga Region 6 diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Good morning. Tub-tub kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Panahon ko gilayon ang patrola sa kakadamo sa nagapamangkot nanunang update nanunang sitwasyon dito sa Himamaylan. Man halin paghapon si Aksyon Alvin Grava ang una nga team with aksyon na ni Kirao nga nag-proceed dito sa lugar. May ara no sang pagbulos si aksyon na Jan Diaz kapon after some program ni aksyon Jan Purti Kapisan nagsirit padto siya pahimabaylan. Si aksyon Dorel Kabato medyo familiar ni siya sa lugar. No? Pero ari sa dito siya kuno mapatawag i-check taniho kay gusto tahibaloon kung ano ang update na dito mismo kay ang pag-intindi ko sining nga aga na lang liwat nakabalik sila ni Aksyon Jan Diaz dira mismo sa proper sa barangay hall sa barangay Karabalan kay kagabi hindi na sila pagtugutan nga magkasulod. Grabe no ang eksena siling mo sa pelikula mo lang makita yung may mga tangki digira nga dinalagan may mga linukpanay ang mga tao may evacuation. Yung problema sa gira niya kay basi masalabat bala ang sibilyan. Amo ginang worry naton mo nga sa enkwentro hindi mo masiguro iyang kung ikaw civilian nga mamili iyang balinis ka pusil kung inali magsigabong ina kag sa imo makapuntariya direksyon sa imo ti basi ko madisgrasya kag ini kung masakam ka may kunog lahog ini nga sahi isang armas lutang.
ti i-check ta kay damo sa nagapamangkot kung ikaw nagamonitor subong via Facebook or YouTube ngay mamaylanon ka or may paryente ka dito, standby ka mo ha kay unahon tagid dayon na si Aksyon Jan Diaz, no? Para nga hibaluan na sila to si Aksyon Nixon Tahom tong iya sa mga piloto mo. Ang latest nga litrato nga ila na padala, ara na sila sa proper sang karabalan. Kay makita ko gani ho, ang makita ko pa gani diri ang litrato ni Aksyon Nixon, ang picture ging kuha niya sa Barangay Hall. Nawaring paibalo yan ni Mayor Raymond Tongson, angot siling niya sa nagakatabo nga insurgency sa Barangay Karabalan, suspindido ang klase sang tanan nga eskwelahan sa Barangay Karabalan kag Barangay Kabadyangan, sugod subong nga daw Oktubre 7, tubtob nga may panibag-o nga advisory nga ipagwa ang talatapan ni Mayor Raymond Tongson. Hotline. Aton gid ginapangabay ang bugos nga pagpangamuyo sang tanan para sa safety sang aton mga kauturan sa mga nasambit nga lugar. Madamo gid nga salamat. Amo na no ang advisory ni Mayor Raymond Tongson. Hotline. Kabalo ka mabatyagan ko ang sitwasyon sang mga tawo nga ara dira nga naapektuhan. Ining mga nag-evacuate, ining mga nakabatyag sang kakugmat, no? Why di gid siya ka mas kasulod. Aksyon dyan daw alang-alang ikuno signal nyo daw hindi gid kuan ka mo da, hindi gid ma-contact sa dito niya kuno. May dito man siya. Hindi gid ma-contact ka mo aksyon dyan, no? Kay actually gusto naton hibaloon kung taning anong latest bala. No, kay kaina may mga report man si Aksyon dyan sa Aksyon Reports first portion pa mo. Nga atuto sila sa evacuation center. May mga evacuees nga mga nagkarabilin dito na ti hibaloon ta iniya kung ano ang latest dugay-dugay. Galing kay medyo limited ang ila signal dito sa lugar. Kabalo kati ang Karabalan, mga pila ni Aksondors ka kilometro from the proper man. I mean from the city. Layo-layo pala siya lin sa Bangga da. Ang proper sang Karabalan. Kay Portimo, ang linupok siling sa mga residente nga ara na sa naubos. Kay bisan sa Binalbagan, to ang iban nga residente dito sa balay sang anay alkalde sa banwas sang Binalbagan. Nakalabutan pa na to, dito pa nagkalalabot ng iban sa pagpalagyo. Of course, sino man abing hindi makabatyag sa kulba sila. Kaya ko, personally, ako siling ko gani, naka-experience ko sining ginatawag nga kinagamo kagera sa bukid. Ngayon ang pilalang ka kilometrong distansya mo sa lugar nga ginabombahan sang trupa militar sang 105 kag 155 nila ni nga ginapalupok, no, Bombay nga amo na ang target nilang mga lugar nga dira ginatiniran sang rebuilding nga hubon. Pag-declare sang una, no, ni General ni late former General, no, retired General I mean Harkey ay portetuya, no, sang no man's land dira sa area sang Kanduni, area sang Kawayan. Amo tong pinaka-worst nga experience ko during the time nga kita huben pa. Sa Messenger ta siya biagyan, kay nga may ara man lang sila, Messenger ta siya bitawgan Aksondors. Kay kung sa landline sa ilagro cellphone,
O ara gani o kataas kay ilong ni Action Nixon nga ginpicturean niya 10 minutes ago ho. Ara na sila sa proper si Mamaylan. Kon mapadala sigurong VMix sa iya to Action na Elri basi pwede ta sila median to pagi. Baskog duya kon internet no pwede guro to kon sa VMix ta sila kuan. Kaya nga tundiring update sa mga nagapamangkot kung anong status sumungto sa area sa Carabalan. Action Hotline. Bala makonsider siya nga ghost barangay ng mga tao naglalakat na lang tanan kay tilain man to hindi man to sa proper no nagkadto to sila sa mga sityo ang mga apektadong residente. I-check naton kung paano ining may baluan ta karon directly dito kay Action na John Diaz kung paano to sila ang sitwasyon nila subong. Hindi siya mapasulod sa VMix no? Budlayan siguro no? Kay kung mag sa VMix siya dapat mabatian niya ta sa line pero dra lang be no ipasulod na siya bisakwan. Messenger lang. Okay. Ari ang patrolo kay para nga magkahatag sang komprehensibo kag updated nga report na direkta dito right from where the action is. Patrol reports. Aring update, let's have Action John Diaz sa patrol with Action Nixon Taom. Action John, good morning, please come in. May nga action art, may nga sa totalang nga magka-action. Finally, nakasulod ato niya din yan, no? Hopefully, nga clear kita dira sa inyong connection. Dari kita actually nasa may proper mismo. Nakapenetrate na kita prosulod dari sa area sa Barangay Carabalan. Dari man sa may surad sa Himamaylan. We are reporting live sa tubang sa Barangay Hall mismo sa barangay. Kung sa riinti kahapon, dari ang initial nga ginimo nilang evacuation area. But eventually, ang tanan nga mga evacuate action art ang kinsaylo sa Regional Evacuation Center sa may Barangay 3 sa may poblasyon ini sa sulad sang Himamaylan. Ining evacuation center nga bag-o dira amo ning Regional Evacuation Center nga bago ginbuksan sa probinsya sa Negros Occidental kag ang pila ka mga organisasyon action art dikto subong nagatiner ang kapin 458 ka mga evacuees Okay. sa lima ka mga purok sa Barangay Carabalan o kung sityo sa Barangay Carabalan kag isa ka sityo sa Barangay Kabadjangan. Dili naman sa aton ginakamtangan, access sa tindugan subong atubang ni Barangay Hall, parking area ni sa sang mga lalakyan nga inabot, ambulance, diri man ang ka DRMM, and then ang sa tupad sa diri, amo ni mini covered court nila nga kahapon, ginahimo ni nila nga evacuation area, pero tinlo na ni subong wala din ni isa nga may nagatiner nga mga evacuees. The reaction art sa may proper from may posesyon, mga most likely hindi kalabot 1 kilometer dra na ang encounter site, ang dalan sa encounter site, pero suludlon pa na. Kaya from my position here, pwede mo lang sa lakton or pwede mo sa biyahe, abi sa lakyan, pero paglabot mo sa uluunan, may patso na action art, may pabot silang masiling kapatso, tinulubgan sa mga patay. Sa patso, sa likod sina, may ara ng isa ka sityo, dra action art nagluntad, ang iniman nga enkwentro, kainagin laok ang kahapon sa kagahon. Ang report nga ito nga baton from 303rd Infantry Brigade, nag-start ini encounter action art mga around 6:05 in the morning kahapon ini. Pero kaina mga alas 6 man ang takna sang aga, may report kita nga nabaton nga may additional pagit no may kabati dinulupok ang mga residente sa lugar. Okay. Kay ang natabo action art ang iban abido nag-amat-amat balik. Kay ang ang hangop guro ka mga militar abi nila mga intel sa mga rebelde nga grupo. Pero pilang background sa tumatag pala balikan na naton ang mga kaso diri. Okay. Ini sa report action art ni Sir naton bago ginamang si Kapitan Mildred no. Kapitan Mildred titular ang punong barangay sa Barangay Carabalan. Ini sa nila report mga 160 ka mga pamilya na. Okay. Ang 160 ka mga pamilya amo ni nag-evacuate gikan sa nagkalain-lain nga mga sityo kaiping direction art sang sitio Sigang. Ang sitio Sigang amo sa mismo ang exact na lugar kung sa diin gid nagluntad ang iniman nga enkwentro sa tunga sang ginaliga rebelde nga grupo kag sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army. Ining 94th Infantry Battalion sa ibalo mini sang 303rd Infantry Brigade sang 3rd Infantry Division.
more or less mga 20 to 40 ka mga rebelde ang ginpagi na kayang kwentro sa mga militar sa may sitio Sigang. Ang natabo Action Art, ining area from sitio Sigang, nagsugod, nakaengkwentro abi nila, pero ang Pasko ginga nilukpanay, pag minailuhan isang lutang, nagluntad na sa boundary sang Sigang kagasang sitio Medel. Ang Okay. sitio Medel is an adjacent kung kaiping na sitio dari sa may barangay Carabalan mismo. Mhm. Pero naubos na ni sa Action Art, ubos, pero ginaklaro natin hindi sa bukid. Patag na din sa Action Art dumping area, Okay. hindi na mountainous nga talakladon, hindi sila talakladon. Aha. Ato mga talamnan ng palibot, may mga tubo, no, nga sa area diri sa palibot, damo man panimalay, no, kasi din nagluntad ini nga engkwentro. Okay. So ang natabo din according kay Kapitan Titular kahapon, siguro ti kay asod-asod nga daan Action Art ang Dilok Panay, do gusto man nga ma-secure sa mga residente ang ila mismo safety, ang ila kaugalingon, ang ila pamilya. That is why nga voluntaryo ini sila ya nga nag-evacuate. So ang ginaklaro din ni Kapitan Titular, wala iya sa nagluntad nga forced evacuation. Okay. Kumbaga, voluntaryo niya sa tanan nga mga pamilya, ang 160 ka mga family nga ini, voluntaryo ini sila nga nag-evacuate gikan sa ilang nga mga balay. So kahapon man galing nakibot lang ang barangay, kaya siguro na worry na ang mga residente, nagdiretso din sila sa barangay. Kamo to nga ang barangay nagpulig, and then tatap din sila, ginpakaon din sila sa barangay. Eventually, nagabot ang City Social Welfare and Development Office kung CSWDO, ginsaylo sila sa regional nga evacuation center sa may barangay poblasyon sa syudad sang Himamaylan. Kaya dito sila subong ginatatap. Okay. Kaya record nato is 458. Pero diri nga sini nga aga gikatulad sa Kapitan Titular ang balya ang record nila ini kuno base mas sa DRMO mga 160 family na kay damo pagid sang naghingagaw nga mag-evacuate Action Art, no? Okay. Karon ano diri natabo? Anong tabo diri sa may area sa may barangay Carabalan? According diri sa impormasyon nga nabato ni Kapitan Titular, kahapon kuno temprano pagkagahon as early as 4 a.m. nakabato na sa report nga may operation na nga ginapatigayon ang katapo sa mga militar kay mahimo ang ila diring information base may nagtimbre or may nagtag-abi nga concerned citizen sa mga otoridad nga nagastumod nga may ari diri presensya sa mga armado nga grupo diri sa area sa barangay Carabalan. Diri sa tingala sila galing early in the morning nakabati na sila sang nilupok. Kaya mo tambali Kapitan kaina titular nga do pinasahi ini nga hitabo. Kaya according sa ila last year or last few years may man insidente sa Special Action Force o CONSAF sa Philippine National Police nga may nagka-enkwentro man pero hindi Action Art nga talalapod ang mga kaiping nga mga barangay. According kay Kapitan, ang nakaligad diya, isa lang ya kapo sitio, dra lang gid Action Art nag-control and then dra man Action Art mismo nga nagluntad ang enkwentro, wala na yung lalamid ang ibang nga mga sitio kon purok, wala man ang lalamid ang ibang pagit nga mga residente sa ilang lugar. Damo tungod do hindi isa mo sila sounds alarming para sa barangay mismo, wala sa ibang pang na dalahig. Pero this time, amuning hambal nila ginawar nila, kay nag-us-us, nagpanaog Action Art, tub-tub diri sa Kapayas, dumping area, tapos panaog pagid sa portion sang Kabadjangan, amo to hambal ni Kapitan diri siguro nagkahangawa na kag nakabalaka ang publiko, mga residente dira, rason kung nagpanik sila kagabi. Aminado si Kapitan nga may pagpanik kagabi mga residente, siguro mga nakita nila daw ka budlay sa sitwasyon. Pero take kabaskog sa nilupok ang ila digiri nga paglaragway do gapaarak na makonekson at Lokpanay. Ndo matsagan nila do may giyera nga nagakatabo. Gira gidi. Kay siling ko gani ko nakita ko to atong video to action dyan nga may ginagamitan sang mortar to atong 105 kag 155 dito giba na nga natabo sa Carabalan. Ang armored car Action Art kahapon according to kay Kapitan ara gid man. Pero ang armored car nga ini wala ang gilaging gamit. Pero ato ba lang kwan atong mga 155 to kag 105 to nga mortar nila wa ito ya? Wa ito ya ang mga armored car pero mga tangke nga angkit man niya nga ginabutangan sang bala nga ginapalupok. Yes, Action Art gingamit gid man ito sa mga militar kahapon ilabi na nga kalapag nga dansang area kung sa diin sila nagatiner din ilang nga sakop Action Art diri mismo sa area sa barangay Carabalan. Kalapad sang lugar damo nagilapta ini mga rebelde amo na nga may mga augmentation nga ginpadala sini diri. Amo tambal Kapitan ang presensya sa mga dalagko to o mga heavy equipment is just a sign nga in cases kinanglanon ini sa pulik handa ini mga heavy equipment
mag-augment action art. Kabalo kay sa dili kinabalakan mismo mga residente. Kay bisan amo na nitabo action art, may ara gid na nagkarabilin gyapon sila mga panimalay nga isa naka-concern diri sa karon. So ang kakatabo sila diri ang ibang mga residente, they allow ang ilang mga himata nga makabalik dito sa lugar pero dapat inganyuhon ang mga nabilin nga mag-move out. Kaya muna ang request ng militar. Kag ang bagay ka militar ka ina-action art ministerya kita makatapos ang kapulisan nagkasiling nga bisan pa ang mga rebelde may nagaguruha nga text messages diri sa palibot nga nagasiling nga ginaayo nilang publiko nga magwa gikan sila ginatiniran agod nga ma-secure ang area. That is why nga sila mismo masiling naton nga ginahingyo gid action art ang publiko nga magwa. And that's one of the reason nga wala pa subong ginaalaw ang pagbalik sa mga residente sa ilang nga mga puloy-an until further notice. Magsiligit until further notice, tubtob nga wala action art sang impormasyon gikan sa lokal nga gobyerno or according kay Kapitan Mildred Titular, ang militar ang mahatag sang mando kung saan na pwede nga makabalik sa ilang nga mga puloy-an ining man nag-evacuate nga mga pumuluyo o kon residente diri isang barangay Carabalan action art. Pero subong as we speak, why ka na nabatian few minutes ago or isinin nga kaaga nga linukpanay sa lugar? Kay na action art pagabot naton diri sa areas early as 5 a.m. ari na kami diri sa may barangay Carabalan nagtingwa kami nga maka-penetrate according diri sa mga residente pag-abot namon in time gid lamang bago lang action art tatapos ang pila ka mga nilupok subot silon even just this morning may ara pa gid nakabati ang mga publiko o mga residente diri sa paglupok o kun abi sa mga armas pero not to the point may pagbinaylohanay sang lutang. Basically ring operation na lang na action dyan inablang may lati na siya paraki, basi may harap pa na? Yes, no? Amo na ang isa kay kaina, di ba may ara action art nga temprano, pa yan nag-hilinggid nga mabalik sila sa ilang mga lugar, kaya nag-tingwa sila lang masalbar ilang kasapatan. Di kaina, ang aligasyon is may ara lalaki nga nakasuksok sa backpack, nga gisinasan sa mga militar magpalapit sa ila, galing kay wala ko nagpalapit pala, Tamo tulong nga may mga warning shots sa mga residente. Ay, araw-araw, karong ba si sibilyan to karon yan, no lang guas to kun palukpan mo ya? Di kay ilaman action art, kay ginasaway sila nga hindi mag-penetrate, hindi magsulod anay sa area, kay nag-ongoing ang clearing. Di kay kapamilit, kid sila magbalik. Okay. Kay kwao ko doon ilang mga gamit to. Dito wala man sila guro nakahangop kung anong boat silingon sa mga soldado nga ginapaypay sila. Kalo ka, kada sulod mo, i-verify ka. Di ka adto, may ID ka nga dala, sinong upod mo, anong kwao mo, sinong balay, tanan. Kaya ang ila ginobra clearing. Okay. Kaya ang ila di action art nga katabo ko na ila information nga nabaton, may aras sa mga rebelde nga nagpaubos diri, kaya ila direction according sa panimalay o kung sa mga balay diri. Kaya mo na mga balay, ginasecure nila. Ting isa to ka residente kay na, nakasuksok sa backpack, ang aligasyon, kaya mo to siyang ipalukpan. Kaya wala siya nag-cooperar sa mando sa mga otoridad. Pero warning shot sa action art. Warning shot. Pero amo ning nabatian ko nga sa gira nga natabo da or enkwentro, nga mo to kalawig action dyan, why isang body count nga naging report bala sa sining enkwentro? Wala sang body count kay kaina na liwat at na istorya si Brigadier General Inocencio Pasoporte. According sa iya, up until now, wala sang clearing nga natabo sa area. Hot pursuit ini gihapon action art. But silingon, kung may mga blood stains man during the clearing operation, ginausoy na nila mong natawag nila kung may mga nagkarabilin ng mga bangkay, may mga pilason sa area. That is a clearing operation. The hot pursuit operation is regardless kung ano tabo sa lugar, dayon ang ilang paglaga sa rebelde. Ang nagkatabo dari subong sa barangay Carabalan. Wala pa yung clearing operation, sige-sige hot pursuit. Ang pag ginatulog sa lugar, sige-sige hot pursuit. Kay sini nga aga, mga past 7, may duwa ka mga chopper nga for around 30 minutes, nagalibot dari sa area, nagkakandak sa surveillance. Wala untat ang sunat. Ang pagkain kayo na ni Action Papang, dokudang na lang naman sakay to sa kalingan sa 30 minutos na sige libot action art. Ining chopper, no? Dari mismo sa may area sa barangay Carabalan. Okay. Ang isa, lower degree or lower ang iyang latitude, ang kataason abi mas nubo. Ang isa mas higher sa gamay ang mas higher, amo tong gamay nga chopper mas taas. Ang dako-dako nga chopper amo ni sang medyo sa dalo nga porsyon. Okay. No, kagamo ning nagakandak sa sang surveillance. We do not know kung anong purpose, most probably for monitoring
kay ang information nila damo man sila mga hindi man nato ma-divulge sa kahanginan kay para hindi man matublag ang operation sang mga militar. Yes. Pero kundi karabalan, ano gani ang sunod sila? Oriental side na aksyon dyan? Hindi, actually after Karabalan may Kabadyangan kapag Kabadyangan, okay? Ang boundaries ni ang barangay Biao, sang barangay Binalbagan. sa Banwa sa Binalbagan. Okay. Nadumdum mo to na liga gabinulan, may encounter man din nga natabo sa Biao nga area. Biaw ho. Atong babae, ito lang nga napatay action art. Mhm. So dari ni sa adjacent lang di sa biningtapikanay lang. Kaya according diri sa mga residente, ining sitio Medel, Okay. ang boundaries sang Medel kag sa barangay Biao, suba lang nga po pilalang ka distansya o lalakton lang, binalbaga na siya. Mm. So I sa see. ilang disparity o kung distansya action art. And then, may alulutsan na di amording dalan sa Karabalan, lusot mo ni sa area sang Payaw. Sa Payaw. Payaw sa Binalbagan. Mhm. Amo na nga sa kahapon, na interview ni Action Eric, anay Mayor Manuel Aranda sa Binalbagan, nga sunod sa iya, ang mga residente sa Biao, kagabadyangan nga Aha. ito nag-evacuate sa Payaw, kay amo na Action Art ang mas lapit nga area, Okay. no? Nga masapos para sa ilang nga mag-evacuate. Action Art, ariwa, pamantayan naton si Kapitan Mildred Titular, ang punong barangay sang Barangay Karabalan. Sa iya, sa DSWD. Pero inyo raw data mo na, 686 individuals. Hindi ano niyo, ang sang pagdala ng permira nga 3 ka truck, 80 ka family, Okay. 330 ka individual. Pero may naginabot nga maging kuha sa mga private nga mga salakyan, nga sa diin, wala na din siya nagpa-record. Then nagsiling na lang si Kwan, dinamo pala ko ton. Nagsiling na ang taga-convenience reduction nga, dito na lang, dito na nagka-account sila tanan. Kay para nga ang iba na nagkahinulat, nagkatsabaw, hukwaan nyo kami din. Nagkikwa naman, balikan naman. Di so far siguro, mga basi nga, 160 nga lang na families. No? Basi pa sobrahin nga, basi mga 200 kaya nga. Kada sityo, wala nga, buwan na nga ang ginaawayan nila. Sobra pa ang isa 76, ang isa pinagamit man. Ulipat ko. Ang isa ang 76 middle mo. Ang 54 na to mo. Hindi na ko sure. Basta amo na salita namon sa mga household, na sa dulang. Kaya nag-intra ang kampayas. Dito naglinagsanay sa kampayas, nagwa ang mga binalaga sa Yulalia. Okay. Manalakta-lakta na. Lakta-lakta nga sa diin, ang Yulalia, pagkita nila may naglinagsanay ito, nangayaman sila sa rescue. Nga kwaon to sila. Ang mga nag-evacuate alin sa Yulalia niya, mga balaan. Tapos meron sila nga gani nga nga evacuate bala, ang Yulalia, gani wala tumidala sa dito sa kwan, sa may evacuation center. Sugat sila sa barangay Canter, sa barangay Kabadyangan. Adjacent lang bala? Sa Kabadyangan. Sa Kabadyangan. Wala kami ito naka-account kung pilang tayo Yulalia, nag-abot dito. Ay bisang si Tudiden, hindi ka tayo sa mo sa number. At may arap na sa nga number of household. Puti, ginapang ang ibang kabaya. Nagdinalaga, nagkagto sa ila parinted sa proper, nagkagto sa imamaylan. In short, kaya sa isip nila, ang evacuation center, ramaan tumudlay. Lusing ko hindi lang tawan yung bala. I-experience yung evacuation. Evacuation na yung nagtsang niya kabay. May nag-a-assist na nagtakuan kasi sa imo BP. Oo. Kung lain maakong taas BP mo, takang gabulong. Oo. Tapos, kung napurog-purog ka kay kay tungon ka sa gakutong sa tulba, may atis na kabulong. Pero di ba hindi niya forced evacuation? Hindi. Kaya nga, sa experience siya na sir, no? Hindi kami makahatag nga kami ma-force. Kaya ang galantaw kami mo. Oo. Kami ari lang diya sir. Amo na gani ang magsiling pilato ang akaswalti, hindi kami kahatag. Kaya nga, haling pagbakbakanay, wala si may makasakasulod dito sa area. Gitya. Bisan nga sa area, to, bisan, tuon, may patay da, kamako to naman, hindi kera pa naman, hindi ka teacher to sa sityo midir. Masingsang wala kami kabalo. Pag dinupok yan, kinubirari, kung di nga nisubong sila nung katri. Amo na wala, no? Sa reality, kung amo na yung senaryo, hindi kagali kasi lang nga makakabudlay mo na yung sir estimate mo kaya mo niya mo kabuhi niya ato nga concern mo hindi ka kasi lang iwi palagputan mo lang kapin pa sir ang mga evacuation na daan may corresponding na sa ayuda ali sa DSWD kaya mo na nga hindi may mga tag kasi nga mo lakat ka mo sa DSWD
Kaya may sapat sila, sa tukas may yatag, mga iluda ang syudad. Kung maigo yung sapat, basta importante lang niya, may pakita kami may sapat ko ito. Both sila mga kalikap, before sila kabalik, ang ulat to lang ang signal ka, military, doon naman ito. No. Ang buat ko si ano pagibla kasi nga hindi bala force ang evacuation nila, hindi. Kay sang pa sa kagapon niya nag-doflak gid lang abot diri. Te paabot ni nila ning tabuan na nga dahil sa mamiji ang head ng sa disability. Oo, niya ti gap dugi-dugi mapunot ni. Dahil man dito ka nakita ang mga bata lilanat na. Ang mga tigulang lalaki na adaw halos na magiyo. Kaya kadalo-dalang may dito sila. Diba nga ang evacuation halin si Ilaya nga lugar kadto di sa barangay Ilatuyang. Oo, Ilaya Luyag. Galing pa abot na di sa amon nga amon covered court, gin-survey na amon nga evacuation center mo. Pero tungod nga kadamok si Ila, pag dumi na sakit na sila. Kag may man to galing nga alert dito ang disability sa syudad. Oo. Di kung gayon siguro ka i-experience ito bala sa sabiri ka mo ano may mo namon. Dugay ba bakal ko tinapay pa bakal ko kape wala ka na baklon. Wala na ng tianggi, close ng tianggi. Oo. Kapin ka dito ka tianggi naman dago, hindi ka kita. Pumiyari man din nga taga Barangay 4 galing nga tinapay no. Mga siguro tinapay mga 200 no. Taga Barangay 4 may salakyan sa nga pick-up touriste. Tapos, ang mga iba nga nauli sa rescue, nga gusto nila maglakatato sa makadun si Operation Center. Gindala ito. Ginisip nyo, no? 15 bilog. Inspasyatan nandun nila ang numbers ng pick up. Okay. Oo. Ay basig lang kung hindi sila ganun. Dito paktan. Pero kapang pagbalik nila sila balaya kap, ang ma-determine na militar or... Military. Sa ako na nga, sir. Oo. Kaya, pag si kagawad arman mala ang nagapaso-paso ka dito sa iba concern yung banda parintiya sa Kampayas sa middle sigang iya na area mo di na siling sakap kuno tanang i-rescue tatuan na ang taga Kampayas nga na daw na bala daw na kuan sila daw wala kagiyo bala sang gabi kay may mga tigulang na dito dito sila nagtinumpok sila niya kung kuto sila ya ang army hindi gusto masunod pero ako na naman sa pamilya nga dalawag naman tigulang sa guwaan kaya ang army kasi nga hindi kaya base bila kaya hindi napado niya sa matigulang among sa kagapo ng bakbakan nga area kaya nakita sa army ko no nga ang mga ginalagas nila dito nagpadulong dito ng stop kamutong yung bumahan na lang nila tingin ang mga tao na sa palibot sa nervyos man, wala man sila na kaya nervyos na ito sila. Amo na, hindi napakwa ito sila subong. Kaya mo yung kwa di kagado arman to, ang mga dito na yun sa may Kampayas, sa tabok sa Taytay ba? Oo. Sige dito, ang Kampayas, kabay, alin ka sa middle, magwa ka sa Kampayas. Alin naman sa Kampayas, pwede ka kagwa sa Yulalya, pakadto sa Carmen. Am na nga ang Yulalya, nagka-rescue. I-rescue sila sa taga-Kabadyangan, may ito gani. Kaya mo isa pa rin, Nag-part na sa Yulalya, dito buto man sa Kabadyangan. Okay. Didra ka rin kap. Sunod si nabatay natin si Barangay Mildred Titular sang Barangay Carabalan. Karabalan. Ang diri subong aga may ara pag nagsunod abto gimuno yo bala nga taga Kapayas nga may mga evacuees pa nga na trap no mangod Okay. nga wala untat nga pag Beloy sa lutan kagabi sining aga gini nga agaw sila sa barangay nga may evacuate amon nang hambal diri ni kapitan titular mahimo maglabot man 200 ang evacuees kay DRM to nga record plus may ara pag ang iba nga gindala sa may barangay Kabadjangan and then may iban nga ara sila pamilya so most likely basi malambot 200 kay isip lang nila sa tatlo ka sityo pa lang nga daan garana sa 180 tiini ang 180 families tiini nga 5 ka mga sityo nga kung sa diin ini may mga evacuees most likely magsobra sa 200 plus action art diri sa may proper area may mga nag-evacuate man both silingon bisan diri sa may proper sa barangay na kulbaan man sila security rason kung anong desisyon sila nga mag-evacuate no pero tiyabal diri kapitan ginaklaro this is voluntary evacuation this is not forced evacuation pero kung magusto nila magbalik sa ilang lugar hulaton ana nila ang ghost signal or mando sang mga militar or sang local government unit aksyonar. Okay. So actually sa mando sang local. Yes. Proceed. Proceed. Anyway, regarding naman
naman sa mando sa local government unit Action Art, ang gikumpirmado ni kapitan titular nga wala gid man sang klase sa 11 or napulo ka mga elementary school kag 3 ka mga high school diri mismo sa area sang Barangay Carabalan. Kay according diri sa iya amo ni ang ginaanunsyo kag ang mando ni Mayor Raymond Tongson. Ang Kumudamundamo Elementary School kaya ang bada rin ni kapitan do halos kada sitio in the 24 nga sitio 24 ka sitio Grabe. diri sa may area sang Carabalan. Aha. So every other 2 sitio may isa ka eskwelahan for elementary. Plus may bago lang sila nga nag-turn into integrated school. So from 2 high school isa ka extension, may another extension pagid all in all 3 ka mga extension high school wala subong sang klase. Wala pa nadalabot Action Art ining mga daycare center nga according to kay kapitan titular temporarily. Wala Okay. man sila sang klase until further notice. Ang pamangkot kung saan uning until further notice magadepende nagyapon Action Art sa sang local government unit ni Mayor Raymond Tongson or sa mga militar. Kaya mga rin ni Kap titular o koopera lang ang publiko ang pumuluyo kay para man sa seguridad sang tanan. Amo nang ginaayo address sa mga residente, no? Ari balikan naton sa kapitan na Mildred titular. Elementary na mo, Elementary school? 11 ka bilog? Ikaw isipa, alam, kada sityo may mostly sa lagtunga sityo, yung may siglahan. Ay, tuod. May center, pagin, may center, may estudyante, mana. Wala ko sa amin. So meaning, ang 11, ikapaskilan, wala na yung klase subong? Oo. Dala na na both elementary high school? High school, pagin. Ilang high school yakap? Kaya yung high school na mo, integrated school na, bali ang sa Punalong, Kalsaderi. So duwa? Mga, mahimot siya, may matatlo. May 3 May kayo. mga sa tatlo, may tugas, yung may Extension? Extension. May similar. Action Art na mo na. Limong ginamang statement na rin ni Kapitan Mildred titular sa Barangay Carabalan. Now, may ayo na rin si Kapitan. Actually, 2016, according sa iya, may detachment kinmanadari ang mga military. So, Okay. subong may detachment man, pero iya, iniya ka binalbagan, do bukid-bukid na di sa layo na Action Art sa may Barangay Carabalan. Kaya ang bada ni Kapitan Mildred titular, gaayo ni sila actually kay Mayor Raymond Tongson na kung mahimo, tani bala ko na ibalik ang detachment diri sa may barangay para ma-maintain ang peace and order kag di masigurado nga hindi na magluntad diwat ang kaangay sini nga mga insidente. Pero ang Okay. bada ni Kapitan aminado sang hindi amo sinakapos before may-ari na di ko ng iya ka 6th Infantry Battalion nga nampang sa ubos-ubos diri sa Barangay Hall nga detachment the way back 2016. May-ari man di ko ng iya ka Regional Mobile Force Battalion, ari man diri lapit man do sa piyak lang nga bangga action sa may nursery nila. And then may isa pa gid diri nga iya naman ka Philippine National Police Special Action Force o CONSAF nga ari man diri sa Ulunan. That Okay. time according to kay Kapitan titular, ini nabukid nga porson sang syudad sa Ibamaylan do wala kay kunogamo, wala problema, kontrolado sa mga militar kag mga otoridad. Pinagapati diri sa kapitan nga ginahingyo naman na nila sa local government unit nga kung mabalik na rin detachment, mahimo ina makabulig hindi lamang sa peace and order sang ilang mismo nga barangay bisan pa Action Art sa ekonomiya diri nila kay damo gid man na nagasinulod, damo kuno may nagabakal sa mga balaklon kag iban pa. Amo na ginatingwaan ni nila pero ang badari nga daan dako ang galastuson basta magpatukod sang detachment. Pero ang badari ni Cap kung may kinanglanon lang presensya sa mga militar base mapangitaan diri paagi importante may nagamaintenar gid nga otoridad sang peace and order diri sa may barangay. Yari liwat sa Kapitan Mildred titular sa aton interview. Wala ito pa pamakalo sa mga sa mga baligya sa Barangay Carabalan. Kaya kung alabot siya na ang peace and order, sa dogid. Oo, nami. Nami, asa ko na. Kung sa amin di sila, hindi pa lang sinintado. Yan dalan, pamahay mamay dan. Sa amin di sila. Di subong matsagan mo ka, dapat ibalik ang army di? Tingnan request yan ni kami kay Mayor. Dako consideration ang himuon ko, no? Katlas ang sa una na nga taas na nga ranggo sa 94th. Amanya kat dako ng gasto mo, ng asmiro, di ka dali-dali. Dako gasto. Sa magpag-detachment ka. No, kinano pa lugar. Tapos Dahil sa maligaya, Ang sunod naman na si Kapitan Mildred titular, no? Sa subong, maamat-amat kami balik lapit lang pero hindi sa encounter site kaya hindi pwede kasulod. Okay. I-check naton kay bago gid lang may nagabugos-bos nga agi nga mga pribado nga salakyan pataklad dito sa babaw. I-check naton kung may mga update diri, no? Okay. Even karon base may information kabalo ka bisan ang Himamaylan City PNP wala pa may ginpagwa nga datos or update may kang tanan sini nga enkwentro.
Aha. check na to na Action Art, this is already 26 hours. 26, okay. hours after nga nagluntad ang encounter kahapon, lasay sang aga, Aha. mismo sa barangay. Tubtob subong, sa gihapon, nagaulat ang publiko, kaga pumulo isang karabalan, na matabo din kaganong sitwasyon. Pero, ginaklaro ng kapitan, hindi niya ghost barangay subong. Aha. Sa gihapon ng mga residente, ari din sa palibot, ilalang diya, importante security, wedo, may angawa, may ara of course, pero damo gihapon sang nabilin diri. Labi na nga iban, ang ilang talupangod nila sa mga karbaw nila nga nagabusong, sa mga inakpanto nila, kasapatan nila, amo ng ila Action Art nga ginapang bantayan diri, no? Anyway, Yes. karon update ba may mga dugang diri impormasyon standby kami diri ni Pang, no, ni Action Nixon diri sa area mismo sang Barangay Carabalan sa may syudad sang Himamaylan. On special assignment ang ka-aksyon nyo, Aksyon John Diaz, unang subalito na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Hotline. Salamat ginaksyon na John Diaz, komprehensibo nga report kag update na parte sa sitwasyon dito sa Barangay Carabalan, syudad sang Himamaylan. Ang kabanyangan to tingin-check taman and some areas pagin nga most likely na apektuhan man kay even ang payaw may ato dito nga mga nagkaladto nga mga evacuees. Action Hotline. Pagbalik ta karon, try ta liwat nga masugilan nun si General Pasaporte and Mayor Raymond Tongson sa Himamaylan sa ila latest nga mga advisory. Alas 8:53. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang babatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela miskaan may COVID pa tapos ulit Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako makulang eh may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya nga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh.
Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Maskara, oh, oh, oh. Maskara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanakaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na hatag sang ni God.
uban sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na, ginhalay ko sa katulog di ko mag-intra. Di, nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan, kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang, kay basi kaluyan si Marga Diyos, kay ikaw mablang malawagan, hindi, dako naman yung pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na, Guru Sir, madamo kayo salamat sa inyo madula ng mamuna, kay Jan Diaz, kag sa tanang ina-invite ko lang, no? Kabay ka kaluyan si mahal nga Diyos magpadayon ng inyong programa kaya hindi lang si Leonagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sa ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kun ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan. Likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! May lang kay Christine Minies Villalobos, kay paring Turco Jongko, Pedro Pinduco, kapamati siya kuno dira sa Escalante. Si Phoebe Fernandez Navarro, siling niya keep safe ang tanan nga taga Carabalan. Araman si Bibing Merly Rivera. Salamat sa inyo da pagmonitor, Ana Sinuro. Ang iban karon na lang na dugay-dugay ha, kay rami-ramihon ko lang niho. Ang alkalde sa syudad sang Himamaylan may latest siyang advisory kag nalabot siya ni Aksyon Eden Abuso wala gid lamang mandugay no kag may ara sa sang interview sa alkalde, atensyon kamo Himamaylano na taga Maylan dira kun anong advisory sang inyo alkalde kag maki-update lang kita karon kung available na si General Pasaporte, Inocencio Pasaporte, kung anong latest from the ground nga ila na baton. Bala kontrolado nilang lugar, hindi na hatpursot, clearing operation ni san ni patigayunon, pero dire kita anay sa report na with Aksyon Eden Abuso. Ini continuation na kasugpon sa report na Aksyon John Kaina kag advisory from the city mayor. Aksyon Eden, good morning. Action Art, ginapahayag ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson nga as of the moment, sa pagtawag gigid pag-ulang, stop danay ang movement, butsilingon, stop going in and out dira sa may encounter site. Action Art,
specifically I mean dira sa may Karabalan. Kay hambal niya from time to time naga-change kuno ang mando man sang militar kay ti kagapon after encounter sang aga may mga nag-evacuate tapos nagbalik sa ila balay kay ti abi tapos na pagkahapon pag linukpanay naman kuno liwat nagpanaog naman nag-evacuate tapos na nagbalik naman liwat. So subong aga may nabatian naman nga linukpanay ting iba nagpinanaog ang iba nagbinalik na action art early in the morning pa. So hambal niya in total sa ila kagina ang nakakadto to sa ila nga evacuation center more or less mga 700 plus. Pero hindi na amo na ang total number nga ara dito subong. Kay may ara na sa mga nagsinaka liwat. Ang 700 plus na action art ginlakipan siya sa mga pumulo gikan sa barangay Karabalan kag Kabadyangan. Dito na tanan sa ila nagkadto kag ti pero hindi na nasubong amo na ang numbers dito sa evacuation center kaya ang iba ato nakabalik na sila balay. Now ang natabo action art sang pag sa nakabati na malinok panay sininga aga ang term gid kanit ni Mayor is encounter pero not that massive na kuno. Kaya kumbaga do nagalagsanay na lang amo nang term nga hambal niya. Ang mga ara na dito nga nakapauli na sa ila balay wala naging pagwa or wala naging papanaog liwat kag ang ara sa evacuation center nga napabilin wala naman ginpapasaka danay liwat. So subong as of the moment stop ang movement action art. Kag ti hambal niya itsendihan kag narespeto niya man ang limited information nga ginahatag sang militar kay bisan kuno gani sa iya limited pa lang man kay gasigi pa sila operation kag parati hindi man mahamper ang ila operation action art pero ginapasiguro niya sa pumuloy sa Himamaylan nga they are on top of this kaupod ang militar kag ang kapulisan kag sufficient man ang bulig nga ginpalambot sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Himamaylan kag they are expecting kuno action art base by this day base may palambot man nga bulig ang national government aside from the SWD niya nga national nga constantly communicating diriya si ila ya CSWD action art. Tapos hambalya until now indefinite pa kung saan mabalik ang klase dito man sa mga area kung dinatabuan ang ining encounter kag ti wala gidya action art in clear ni gid nga wala gidya reported sa iya nga may casualties both sides sa militar action art kag sa CPG. Galing kati considering the fact nga why pa clearing mo kuan pa lang subong at pursot pa akong lantawon ta Yes. Kasi hambal niya action art nagapangabay lang siya sa mga pumuluyo especially sa mga taga-Himamaylan nga hindi magbuya istorya kag magpalapta istorya nga makatuga sang duga nga kahadlok dira sa mga pumuluyo kay ti hambal niya with the social media subong kadamo sa mga nagalinapta tikis ginaulan man sila bala sa pamangkot nga hindi man nila nga masabat pa kay una patuya ang iban kabalo mga ordinary citizens kabalo sang sa iya nga wala pa man advice gikan man sa mga otoridad. Aring kabahin sa pagpahayag ni Himamaylan City Mayor Raymond Tongson. Hindi ani siya mo magli siyang sitwasyon subong limited katama ang information ginatag ng Philippine Army sa amon and then I respect that and then wala niya problema sa amon. We respect that decision kasi ongoing mga operations mo. So siguro ang ilay nga siguro the lesser siguro ang people nga mapapalo sa mga movement sila or mga plano nila or mga situation nila mas better So right now ang ginobra namon ay in fact kami din sa evacuation center namon. Right now ang ginobra namon is really monitoring whatever nga accessible sa amon nga madula namon sa amon nga so ginatawag na city services maybe health services, social services, logistics and so on and so forth kadako katama sang amon nga evacuees nga inventory pero kadako naman sang nakabalik na sa ila panimanay. Oo, kay amo ni siya danatabo pagkasugod sa encounter kagapon di ko din nag-evacuate Di abi naman sang tao nga nagtahaw na so nagpuli na. That's one encounter naman liwat, nagwa naman liwat tapos sabi na nagtahaw naman di nagpuli naman liwat. So basically gadagan kami mga 700 plus minus siguro nga number of people nga evacuees nga nagsulod sa amon nga listing since kagapon pero hindi na sila subong ari din so gamay na lang subong number ang ari din pero all from Barangay Karabalan na Mayor combination of Barangay Karabalan and Barangay Kabadyangan.
Action art ang ginapangamuyo na lang subong ni Mayor Tongson is matapos Okay. na ni tanan kag mabalik na sa normal, makapuli na sa tagsa nila ka mga puloy-an ining mga pumuluyo nga apektado. At the same time, after kini, liwat sa makigsapol sa mga law enforcement units o mga ahensya nga natungdan para istoryahan nila kung anong dapat himuon para hindi na liwat ini action art or malikawan nga matabong ini nga mga insidente. Aha. Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa Brito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Amo nang pinakalatest karon nga advisory gikan from Mayor Raymond Tongson, ang alkalde dira sa syudad sang Himamaylan. Now ang natabo kapag kanay-kanay abi pag kanay-kanay abi sang linokpanay maiban nga mga residenteng nagbalik kahapon, di ang problema ya kay nabatian naman liwat ang linokpanay, ti amo to, no? Karan-karan naman sila Ti ang city government subong sang Himamaylan ginahimo nila tanan para ma-providean, mabuligan nino ang mga pumuluyo nga ara dira nagatiner sa evacuation center. I-check talang karon base may ngagaw to pa si General Inocencio Pasaporte kay luyag ko rin mabatian sa militar bala ang ila sumong ginahimo to sa karabalan ka magkaiping nga lugar, mag-consider na bala ini nga start sang clearing operation or part pa ini sang hot pursuit operation. Kay ang kinalain sina, kung may pursuit operation pa, meaning, ang clearing to follow pala iya, no? Kag kung may pursuit operation, may posibilidad pa ina, nga may hara sa enkwentro kung may nabilin pa, nga mga miyembro sing NPA, kung NPA ginman nga hara sa palibot da. No, amo na, may tendency pa na magsinugatahin banas lang da. Pero kung clearing operation na, meaning, why na masyadong nokpanay, ilang taon na tong lugar ginagyan sang ining natabuan sang enkwentro, amo na lang clearing operation, dira ta mabalaan kay sa social media, amo na ganin siling ni Mayor Tongson, hulat gitaan ay kung ano ang advisory kag ang report from the ground. No? Kay bisan sa ila, limited ang information nga nagasulod. May mga litrato nga nagalalagaw gani mo. Nga may mga napicturan na, may litrato nga kuno mo na ning napatay, may litrato nga kapin pa may na-interview to nga amay nga siling yung bata ko, may ginsugo nga magbakal, amo ning natabo, basin na ipit to sa gira, or sa enkwentro, tinatanan subong nagapabilin nga mga palamangkutanon. Ako yan nagapangamuyo. Nga kabay pa sa civilian, way lang kuntani isa na sa labat na pilasan o na disgrasya dito sa lugar. Amo pinakasubo na. Kung inali nga may nasa labat, kag masapuan mo lang sa clearing operation nga tingkaya natutis lumabulig sila to abi kay ang tao to nagpalalagyo. Ang sa proper sang karabalan, kagawadyangan to, hindi mo ito palapit, guro sa ilagid, kuan sa ila lugar ni, o sa mga sityo ni, hindi mas lagkadali-dali, kadto, diba? Amo na siya, ang pinagkabudlay. Now, pero ibalikan ko lang na siya, kay ipiti ko, damo pa ko obligasyon, no? Alas 9:22, nabalikan ko lang karon kung may tiyempo pa si General Inocencio Pasaporte. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpowered Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basi ko nadala nagig kami nga may gimpamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako maghulam. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil per may sapon, kang hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko per may, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that Sorry, story ginuway ko malabutan mga mensahe ha. Karon na lang palihog sa mga nagapamangkot. Kung ano na ang advisory gikan sa trupa militar, balak clearing operation na sumong ginahimo nila o kung may pursuit operation gyapon. Kaya magsiling kang pursuit operation,
tininagsanay pa na may tendency pa nga may bayluhan ay lupok pa. Kung dira lang within the area, gihapon ka may presensya sa NPA, ti bilib na ko isog na gini. Nahuay nagapalagyos lugar na bisa mo na nga bombanay eh. Makon mo subong 26, mga 27, 28, 26 oras na. Nahuay pag-update kung anong sitwasyon dito mismo sa ground sa databuan sang Encuentro. Karon na sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Kantong, sigurado nga may madala nga mga update ang patrol with Aksyon Jan Diaz kaumpisa pa kahapon or kagabi nga nagtutok on special assignment ara dira sa area sang Carabalan, syudad sang Himamaylan. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon Elry Dotilios, kag Aksyon Dorel Cabato. Ako naman Aksyon Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!